Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunak nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa nga Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 16, tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Pagpalawig sang Alert Level 1 sa Bacolod, ginkalipay sang EOC. Samtang pila ka na eleher nga opisyal sa Bacolod, nagaproseso na sang ila okupahon nga opisina. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, dugang honoraria sa mga poll worker approved by principal na sang COMELEC and Bank. Samtang Salvana nagpamalibad sa pagkomento kung bala siya ang masunod nga DOH Secretary. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sarita niya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal, ginkalipay sa nga Emergency Operations Center o kon EOC kag lokal nga pangaluan sa syudad sa Bacolod ang desisyon sang National IATF nga pagpalawig sang Alert Level 1 status sang syudad tubtob Mayo 31. Suno kay EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Rongon, ini nga sitwasyon resulta sang napabilin kag manubo nga kaso sang COVID-19 apisar sang madamo nga mga aktibidad nga ginpatigayon sa syudad, ilabi na ang bago lamang natapos nga eleksyon. Dugang panisurungon padayon sa karon ang agresibo nga vaccination drive sang EOC para sa pagpa-booster shot sang tanan nga mga sektor sa syudad, kalakip na ang mga estudyante sa nagkalain-lain nga buluthuan. Salamat kita nga ang aton nga alert level na maintain ta mangyapon in spite of the fact na sampila ka mga sinimana nga ni nakita tagid no nga may mga damo kita mga events, mga political rallies na kung sa diin may mga mass gatherings kita. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Rongon. Sa iban nga balita lokal, ginkompirmar ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga mayara na sang pila ka mga bag-o nga napilian nga mga konsehal sa Bacolod ang nakig-angot sa iya talatapan para sa pagproseso sa opisina nga ila plano okupahon umpisa sa palaabuton nga Hunyo 30. Suno kay Familyaran, dapat kuntani nga ang ranking sa resulta sang eleksyon amo ang basihan sa pagpahamtang sang tagsa ka mga talatapan apang mayara sang pila ka mga konsehal nga nagapili sang lugar nga ila pagpwesto.
pwestuhan. Dugang pa ni pamilyaran, mayara man sa mga re-elected councilors nga luyag na lamang magpabilin sa ila ginahamtangan nga pwesto. Ini ang proseso sunod sa Vice Alcalde ang nagakinahanglan sa koordinasyon sa tatapan sa property custodian. Sa piyak nga bahin, pila naman ka mga outgoing councilors ang amat-amat na nga nagaproseso sa ilang mga clearances bilang requirement sa pagkuha sa ilang terminal leave benefits. Ang aton dira practice by tradition ang kwan may ranking kita, may asto ranking. But ang practice iban wala naman no. Ang incumbents gina-retain nilang ila office. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyanan. Sa dugang pangabalita lokal, suportado ni Negros Occidental 5th District Congressman-elect Dino Yulo si House Majority Leader Martin Romualdez bilang masunod nga speaker sang ika-19 nga Kongreso. Suno kay Yulo, isa si Romualdez sa mga kongresista nga iyan na sugilanon. May 3 katuig na nakaligad, may kang tanan sa problema sa industriya sa kalamay, ilabi na sa issue sang high fructose corn syrup o kon HFCS. Nagligad nga Sabado, ginendorso sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan ni Presidente Rodrigo Duterte kag Nationalista Party si Romualdez nga mangin speaker sang 19th Congress. Sa Thanksgiving dinner, nagligad nga Mayo Teresa mismo si Marcos ang una nga nag-endorso kay Romualdez bilang bag-ong House Speaker. Si Romualdez nga liwat na ilihar bilang Leyte 1st District Congressman kag presidente sang Lakas Christian Muslim Democrats o kon CMD Party ang pagkaisa ni Marcos. Sa katapusan ng balita lokal, formal nga nagpanumpa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson sa Governor's Office sa Kapitolyo Provincial Syudad sa Bacolod subong adlaw si Attorney Emilio Bernardino Dino Yulo bilang bago na ilahir nga kongresista sa ika-5 nga distrito. Si Yulo ang nagdaog sa boto nga 118,558 kontra sa kasumpong nga si Congressman Marilu Arroyo nga nakakuha lamang sa boto nga 76,115 nagligad nga eleksyon. Suno kay Yulo, nagakadapat lamang nga magpanumpa siya sa gobernador bangod pila sa mga inisyatibo sang kongresista ang paraman sa kaayuhan sang probinsya. Nagasalig si Yulo nga mangin maayo ang relasyon sa gobyerno probinsyal kag pumuluyo sang 5th distrito. Si Yulo ang nagserve bilang board member sang Sugar Regulatory Administration ng SRA umpisa Oktubre 27, 2017 antes magdesisyon sa pagkakandidato bilang kongresista. Nagligad nga Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Siya ang naging 5th District Provincial Board Member man sang Negros Occidental umpisa 2010 tubtob 2013. Vice-Gobernador sang 2008 tubtob 2010 kay Provincial Board Members League of the Philippines Regional Chairman Region 6 sang 2017 tubtob 2008. Una sa balita, una sa aksyon. Action na Radyo Philippine Standard Time alas 6:16. Santon Plus Gold. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi nga balita national ginanunsyo ni Commissioner George Garcia nga approved by principal na ang sang Comelec and Bank ang ginaduso nga paghatag sang dugang nga honoraria sa mga manunudlo nga nagtrabaho sang sobra sa oras adtong Mayo 9 eleksyon. Ginhimo ni Garcia ang anunsyo matapos ipasa ang rekomendasyon sa Comelec and Bank sa tuyo nga madugangan ang sweldo sa mga manunudlo kag support staff nga assign sa mga presinto nga nagmalfunction ang vote counting machines o kon VCM sa kag SD cards. Una ginpahayag ni Garcia nga 20 milyones pesos ang gintigana nga kwarta para sa dugang nga honoraria. Kag ginpahayag naman ni Comelec acting spokesperson Rex Laudianco nga ang kantidad ginbase sa accounting kag auditing rules. Sa dugang pang balita national, nagpamalibad si infectious disease specialist Dr. Edsel Salvana nga maghatag sang komento angot sa report nga siya ang magapungko bilang Department of Health Secretary sa idalom sang administrasyon ni presumptive President Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Salvana, nakabati na siya sang report apang mas ginpa kamaayo nga hindi magkomento kag sa baylo gintugyan sa mas otorisado nga mag-anunsyo. Ginpahayag man ni Salvana nga mas nakatutok pa siya sa karon sa COVID-19 prevention and control. Ginpahanumdom sa Department of Interior and Local Government o kon DILG nga nagapabilin nga suspendido ang operasyon sa peryahan ng bayan. Nagwa ang panumdom sa DILG kasunod sa report nga nagbalik na ang operasyon sini sa pila ka lugar sa Pilipinas. Tungod sini nagpapanaog direktiba si DILG Secretary Eduardo Año sa PNP kag LGUs nga i-monitor kag mas pabaskugon ang kampanya batok sa iligal nga aktibidad. Ginpahayag sang DILG nga nagpadayon ang operasyon sa pila ka peryahan ng bayan bangod may pila ka mga operators ang gitaligar nagpakita sang writ of execution nga gin-issue sang Pasig Regional Trial Court Branch 161 sadtong Enero 24, 2020 nga nagatugot sa ila nga mag-operate. Ginanunsyo sa Commission on Election o Comelec nga 8 sa napulo ka mga rehistrado nga botante ang nagboto nagligad nga Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Sunod kay Paul Commissioner George Garcia, 80.4% sang malapit 65.75 milyones ka mga nagparehistro nga botante sa lokal ang nagboto sa national kag local elections. Samtang malapit sa 1.7 milyones ay nagparehistro naman nga absentee voters. Sang 2016 nga eleksyon, 81.95% sang 54.35 milyones ka mga rehistrado nga botante ang nagboto suno sa Comelec.
Sa katapusan nga balita national, ginklaro ni Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV Chairman Myla Villanueva nga hindi sila nag-audit o kung hindi sila ay nag-audit sang actual ballot kundi ang NAMFREL kag Lente. Ginhimo ni Villanueva ang pahayag kasunod sa pag-question sang isa ka netizen angod sa trabaho sang PPCRV sa tuyo nga maproteksyonan ang boto sang pumuluyo. Suno kay Villanueva, hindi na inisakop sang ilang mandato tungod ginahimo lamang sang PPCRV amo ang pag-usisa batok sa transmission fraud kon maglabay na sa cyberspace ang election returns. Klaro man ni Villanueva nga hindi sila makonsiderar nga rubber stamp kung nagasunod lamang sa COMELEC bangod mas sobra isa katuyag ang ilagin preparar agud masiguro nga mabantayan ang boto sa adlaw sang eleksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Kaginyo gin pamatian nagabusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Mayo 16, 2022. Sa liwatan nyo tagbalita, Aksyon ang Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!